preparado ng security measures kag deployment plan sang kapulisan para sa palabuton nga Dinagyang Festival 2026. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Kim Ligada, ang direktor sang Iloilo City Police Office, iyagin pahayag mayara sang pulo kadlaw nga gun ban nga patigay yun kagumpisahan Enero 15 kag magalawig tubtob Enero 25. Parumduman nga ginaprobahan kag ginkompirma ini ni Philippine National Police Chief Lieutenant General Jose Melencio Natates Jr. agod nga masiguro man ang kalinong sa palabuton ng mga aktibidad diri sa syudad. Mayaraman sang kaangay nga deployment sang kapulisan sang nagligad nga tuigo kon ang Special Task Group Dinagyang. Naistoryahan man sa otoridad ang signal jamming kung sa diin hindi pa sigurado kung ini ang ipatuman. Hindi bangod sa madamo man nga mga komento nga mas maayo kung wala sang signal jamming bangod. Nagaresulta ini isang total nga signal shutdown. Yaring pahayag sang ICPO Director. Starting from 12:01 of January 15 up to 11:59 of January 25. So 10 days ang duration sa gun ban, and ang aton nga mga firearms holders that have permit to carry cannot carry those firearms during that period in the area of Iloilo City. Iloilo City lang. Perimeter sa event areas, we will have also checkpoints na i-conduct sa mga activity areas. For the past 3 dinagyangs, we are requesting for signal jamming. But it's up to our mayor to approve. Nabalikan si Police Colonel Kim Ligada.